Supplementary Feeding Program sa mga kabataan sa Santa Barbara pagasuguran na. Ginsapul ang 60 ka mga Santa Barbara Barangay Nutrition Scholars kag 51 ka mga daycare workers sa ABC Hall sa Hulyo 19, 2011 para sa Supplementary Feeding Program sa mga kabataan sa munisipalidad. Ila gintalakay kung paano maimplementar sang maayo ang feeding program nga wala sang problema. Suno kay Municipal Social Welfare and Development Officer Lany Somcio, ang Supplementary Feeding Program sa Department of Social Welfare and Development ang eksklusibo lamang para sa mga daycare children. Ang mga daycare workers ka mga ginikanan ang magadumala, sini. Ang gobyerno magahatag sang napulo ka pesos kada adlaw para sa 1,081 ka mga kabataan sa sulod sa 120 ka adlaw. Sa nagligad nga Martes, nag-abot ang pauna nga 141 kasakong nga bugas para sa sini nga feeding program. Ang 250 boxes ng dehydrated vegetables na ginhatag sa Evangelical International Here's Hope Ministries Incorporated ang ipakaon sa mga malnourished children nga nag-edad 6 anyos panubo nga wala na enroll sa daycare service kag gini nga pagkaon ang ipreparar sa Barangay Nutrition Scholars. Sa maabot nga Lunes, Hulyo 25, 2011, amo ang natala ng schedule para sa pagtakos ang bugat sang sini nga mga kabataan kag ini ang himuon sa inakaugalingon nga barangay. Ang Santa Barbara nakakuha sang pasidungog nga most nutritionally improved town sa bugos nga probinsya sa Iloilo subong nga tuig. Ini nangin inspirasyon tinagdugang sa kapisan sa Santa Barbara Barangay Health Workers, Barangay Nutrition Scholars, kag daycare workers, agud na buhinan kung hindi man madula ang mga malnourished children sa komunidad. Supplementary Feeding Program sa mga kabataan sa Santa Barbara pagasuguran na. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.